personally, dako gid ang nabulig sang mushroom farming sa akon kag sa akon pamilya bilang isa ka 4-piece beneficiary sadto sa subong. May kaugalingon na akong income kag mahatag ko ang kinahanglanon sa akong pamilya sa adlaw nga tanan kag mapaeskwela ko ang akon mga kabataan sa kolehiyo. Kalabanan sa amon membro sa amon asosasyon is mga kababaihan. Tungod sa asosasyon nga ini, nangin mas empowered ang mga miyembro kay sila nahatagan sang kalangitan-an para sa pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon sang ilang nga pamilya.